Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Kagkaroon ang inyong news team. Mayang gabi Bacolod, mayang gabi bugos nga bahin sang Western Visayas. Welcome na sa Aksyon Balita Evening Edition, karon nga adlaw Martes, Hulyo 13, 2021. Sa ngalan sa mga regular nga anchorman, ini naman si Aksyon Eden Aboso. Para sa mga Pangulong dinalaan, una kita sa mga balita lokal. Masobra 18,000 ka AstraZeneca vaccines nga ginbakal sa syudad sa Bacolod maabot sa Hulyo 16. NUP Negros sundo ng desisyon sa partido sa pagasuportahan nga presidential candidate. Sa mga balita national, Davao, Western Visayas ug Cordillera regions high risk sa COVID-19. Samtang public display of affection sa mga kandidato sa campaign period hindi pagpanugutan sang COMELEC. Aksyon Radio Philippines Standard Time alas 6:02, detalye sa mga balita lokal pagkatapos gid lamang sini.
ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagduhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginagampingan. Padayon Aksyon radyo. Bakolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginagampingan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sansan ang mga kahintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalak na. Aksyon Radio Philippines Standard Time, alas 6:11, detalye na sa mga balita lokal. Ginkumpirmar ni Bacolod EOC Deputy for Medical Dr. Chris Sorongon nga maabot sa Hulyo 16 ang 18,200 ka doses ng AstraZeneca vaccine nga ginbakal sang syudad. Sa interview session hotline, ginpahay ni Sorongon nga ini ang pinakauna nga batch sang bakuna nga ginbakal sang gobyerno sa Bacolod nga mag-aabot sa syudad. Sunod kay Sorongon, base sa mandato ni Bacolod City Mayor Bing Linardia, gilayon ini nga i-roll out sa weekend. Sunod pa kay Sorongon, may mga beneficiary na ang nasambit nga bakuna sa diin, ipanagtag sa kada barangay kag 3 ka vaccination centers nga namtang sa Ayala Malls, SM kag Robinson's Mall. Dugang pa ni Sorongon, ini nga bakunang kabahin sa nga 650,000 doses ng AstraZeneca nga ginbakal sang syudad. Ang bakuna natin libre, voluntaryo, kag as soon as it arrives, it has to be rolled out as soon as possible to as many as possible. Sige na, i-roll out na sa weekend, sa madasun mga inadlaw, hasta sa maubos ang 18,200 as first dose. Ang kabahin sang pagpahayag ni Dr. Chris Sorongon. 3,619 naman ka vials ng COVID-19 vaccines ang na-deliver sa gobyerno probensyal sa 15 ka mga banwa kag syudad sa Negros Occidental subong nga Martes, Hulyo 13. Pinakadamo ang nadulungan ang among syudad sa Bago nga may 512, 500 sa Silay, 330 sa Kabankalan, 306 sa Talisay, Escalante, Cadiz kag Victorias nga may tag 300 ka vials. Ang iban pa nga mga lugar nga gindulungan among Aboso, Calatrava, Ibi, Magalona, Valladolid, Pulupandan, Pontevedra, Binalbagan kag Candoni.
Base sa pagsulundan sa Negros Occidental, pwede lamang nga madulungan sa bakunang banwagon syudad kung ining may request kag kung maubos na bakuna ginpadala nga COVID-19 vaccine. Madamo naman sa gihapon nga ginapangdakop ang mga health protocol violators ang team ni Bacolod Task Force Disciplinary Action Officer Taba Julingo. Sa interview section hotline, inpahag sini nga may mga pumuluyo sa gihapon nga wala nagatuman sa minimum health protocol, ilabi na wala pagsuksok sang face mask. Sunod kay Julingo, may mga restaurant sila nga nagakadakpan nga hindi insakto pagsuksok sa face mask sa mga nagaserbe apang ila lamang ini ginasaway sa baylong nga dakpon. Sunod pa kay Julingo, padayon sa gihapon ang ila pagpakig-angot sa barangay kag kapulisan agud makabulig sa pagsaway sa mga pasaway. Hulyo 12 ang Bacolod ang naka-record sa 60 ka mga kaso sa COVID-19 nga nagdala sa kabilugan nga 14,054. Nagparagtag naman sa face mask sa Bacolod City Police Office sa mga pumuluyo nga nagalapas kag wala nagasuksok sa face mask sa mga pampubliko nga lugar. Sunod kay Police Major Sherlock Gabana, spokesperson sa BCPO, tuyo sa mga kapulisan nga marealisar sa mga nagabayular nga yara gihapon ng COVID-19 kag padayon nga nagahalit sa mga pumuluyo. Ginpahayag man ni Gabana nga ila kung ini nagapakita nga mga pulis hindi nila kontra sa baylo ila mga abyan nga katuyuan makahatag proteksyon kag makapahilayo sa halit nga dala sang virus. Sa iban pa nga balita lokal, magasunod naman ang mga opisyal kag miyembro sa National Unity Party sa Negros Occidental sa desisyon sang NUP National may kang tanan sa pagasuportahan nga kandidato sa pagkapresidente sa 2022 nga eleksyon. Iningin pahayag ni NUP Provincial Chairman Vice Governor Jeffrey Ferrer. Sunod kay Ferrer, wala siya sang nakitaan nga problema sa mga indesisyon sang ila sini nga partido. Apang inklaro sang vice-gobernador nga magahulat siya sang komunikasyon halin sa mga matagas nga opisyal sang ila partido kag nagligad nga semana ginpahayag ni NUP Deputy Secretary General for Political Affairs Reggie Velasco nga padayon sa ila partido ang alyansa sa hukbong ng pagbabago ni Davao City Mayor Sara Duterte Carpio. Sunod kay Velasco, wala pa ma-finalize ang NUP ng ila kandidato sa 2022 elections sa pang-Bases Alliance Agreement, sila magapili isang common candidate sa pagka-presidente kag vice-presidente. Agosto 2018, nagpermahan na isang alliance agreement ang NUP sa HNP, agud suportahan ang common senatorial slate. Sa katapusan nga balita lokal, seryoso si Negros Occidental Police Provincial Office ug NOCPO Director Colonel Romy Palge nga pahalinon sa serbisyo ang isa ka pulis kung mapamatud-an nga may kireda. Sunod kay NOCPO Deputy Spokesperson Lieutenant Abigail Dunasco, damlag langin palamot ni Palge sa mga hepe nga kaso administratibo nga tubangon sa pulis nga nagatinunto sa iya sini nga asawa. Duga ni Dunasco mahimo man nga madalahig ang hepe kung inatolerar ang tawo sini nga may kirida. Ang original nga asawa pwede makareklamo sa hepe, apang kung hindi maareglo pwede sila magdirekta kay Palge. Karon sini wala pagin man sang pulis sa NOCPO ang ginreklamo sang asawa, apang may under monitoring nga ginahimo ang liderato ni Palge. Aksyon Radio Philippines, Standard Time, alas 6:16, detalye sa mga balita nasyonal pagkatapos gid lamang sini. Yung banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala, paglaom kag kasanan. Nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton, mga balita may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon, padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo, padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod ng mensahe, wala sa
Radyo. Pagkulong nun kag negro sanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sagsang anong ang kahintangan. Responsable na pagbalita, pagdahil na italak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalangga. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Sige hapon ang pandem.
Aksyon Radio Philippines, Standard Time, alas 6:23, detalye na sa mga balita nasyonal. Ginpahayag sa Department of Health nga high risk sa COVID-19 ng Davao, Western Visayas kag Cordillera regions bangod sa high average daily attack rate kag intensive care unit occupancy rate. Sunod kay DOH Epidemiology Bureau Dr. Alethea de Guzman, ang adar sa tatlo kariyon ang mas mataas ang 7 ka kaso kada 100,000 katawo samtang ang ICU utilization ang naglamot sa 81.41% sa Region 11, 87.34% naman sa Region 6, kag 68.54% sa Cordillera tubtub Hulyo 10. Ang iba naman nga lugar sa Pilipinas ang makabing nga low risk area kundi may edar nga 4.88% ka kaso kada 100,000 katawo, kag sa 2-week case growth rate na record ang negative 10%. Ginpalayag naman sa Department of Health nga hindi malikawan nga makasulod sa Pilipinas ang mas makalalaton nga COVID-19 Delta variant. Naibaluan malapit na sa isa kagatos ka pungsod ang mayara sa Delta variant kag diri sa Pilipinas ginkumpirma sa Philippine Genome Center nga may 19 na kakaso sa Delta variant ang ilan na-detect sa mga overseas Filipinos kag isa na diri ang napatay. Iniman ang rason kung nga mas ginistriktong border control sa pagsulod sa iban nga tawo gikan sa iban nga pungsod kag may 7 na ka pungsod ang ginban nga mong Pakistan, Nepal, Bangladesh, Sri Lanka, Oman, United Arab Emirates kag India kun din una na-detect ang unang nga kaso sa nasambit nga variants ng COVID-19. Ginpahayag naman ni Health Undersecretary Maria Rosario Vergere nga kung tani mangin maid-id ang mga yara sa border controls agon malikawan nga makasulod ang mas makalalaton kag makamamatay nga COVID-19 variants diri sa Pilipinas. Sa iban pa nga balita national, ginpalayag naman sa Commission on Elections hindi na pagpanugutan sa ahensya ang anuman nga sa isang public display of affection sa mga kandidato sa tion sa campaign period para sa 2022 elections. Sa House Committee on People's Participation Forum on the 2022 elections, ginpahayag ni Public Spokesman James Jimenez nga ang PDA ang kabahin sa campaign system diri sa Pilipinas. Ginalaki pa nini ang pagpangamusta sa mga kandidato sa mga pumuluyo samtang nagapangapanya kag paghalok sa mga kabataan sa komunidad. Dugang pabangod sa nagapadayon nga pandemya, dapat dulaon ang nasambit man nga pamaagi. Sa katapusan nga balita national, hindi luyag ni Presidente Rodrigo Duterte nga bastuson ang bata niya nga si Davao City Mayor Sara Duterte, rason nga hindi ini pabor nga magpapiling iya bata sa pagka-presidente sa 2022 elections. Sunod sa presidente bilang amay, sakit sa iyabuot nga bastuson ang iya sini nga bata. Ginehemplo ni Duterte sa Senators Antonio Trillanes IV kag Senator Leila de Lima nga among nagapakamlaot sa ila pamilya. Luyag ni Duterte nga magpapili na lang ang mga kontra sa iyang kagmadaog sa masunod nga eleksyon. Sunod pa kay Duterte, bisan ano pang iya himuon, hindi sa gihapon makontento ang iyang mga kontra kag padayon sa gihapon siya nga ipakamalaot. Una dirigin palag ni Mayor Sara nga bukas siya nga magpapili sa pagka-presidente nga sa masunod naman nga eleksyon. Aksyon Radio Philippines Standard Time, alas 6:26. Good evening danay sa ato nga mga Facebook Live viewers, Sir Alex Fuentes and Sir Alex Monteza. Thank you so much for watching. Razel Gomez, of course, salamat man. Ma'am Vanessa Mayo and Doc Matthew Mayo dira sa Minnesota, of course, good evening. Kay Ma'am Ana Sinoro, good evening man. Kay Ma'am Elizabeth Malaka Gamala, thank you so much for watching. Razel Gomez, Ma'am Christine Menyes Villalobos, good evening man. Monitor lang dira sila sa may barangay Pandanon, Banuasan DSB, and of course, EFC President Dennis Richard Tibor Roma. Salamat gid sa pag-upod naman sa isa ka edisyon sa Aksyon Balita Evening Edition. Karon nga adlaw Martes, Hulyo 13 tuig 2021. Sa ngalan sa mga regular nga anchorman, hindi naman si Aksyon Eden Aboso. Una sa balita, una sa Aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio!
Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon